Sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar nga karon pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon tipon kag nga pagtuon sang pulong sang aton Ginoo kag ang pagsimba sa iya nagasugod alas 3, tubtob alas 5 kada Domingo sang hapon. Busa namon ikaw ginaagda kung ara ikaw sa Dumaguete City sa pakigupod sa amon agud nga kita makadungan sa pagtuon sa pulong sang Dios kag makasimba man sa iya. Ang pamangkot abyan karon nga aton tingwaon nga masabat amo ini ikaw bala makabaton sang padya o kon sang reward sa adlaw sang paghukom. Ini nga pamangkot para ini sa mga tumuluo ni Kristo Jesus. Meaning mga tao nga naginulsol sang ila mga sala kag nga nagbaton kay Kristo Jesus subong ila kaugalingon nga manluluwas. Diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 kag bersikulo 10. Amo ini ang aton nga mabasa. Gani man ginahimo ta nga aton tuyo nga bisan nagapuyo kita sa lawas o kun wala nga mangin kalamutan sa iya. Kay kinahanglan kita tanan ipahayag sa tubangan sang lingkuranan nga hukmanan ni Kristo. Agod nga ang tagsa-tagsa magbaton sing maayo ukon malain suno sa iya nahimo sa lawas. Kabayang Ginoo magapakamayo sa sini nga bahin sang balaan kasulatan. Ang aton nga hambalan karon amo ining nahanungod sa judgment seat of Christ. Ining judgment seat of Christ nag-involve ini sa panahon nga palabuton sa diin ang mga tumuluo ni Ginoong Kristo maghatag sang husay nanungod sa ila kaugalingon sa tubangan ni Kristo. Amo ini ang matin-aw nga pagtulunan nga base sa balaan kasulatan. Siling sa English, we must all appear before the judgment seat of Christ so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Kinahanglan kita, meaning ang mga Kristohanon, ang gin-identify ni Apostol Pablo sa siningabahin sang balaan kasulatan. Inang judgment seat of Christ, panahon inaabyan sa pagpahayag kung sino gid ang mga tumuluo. Sa pagpahayag sang kalidad sang aton nga pag-alagad dira sa Ginoo. Sa pagpahayag bisan pa abyan sa aton nga mga pag-alagad dira sa iya. Siling ni Apostol Pablo sa bersikulo 9, patay man o kon buhi, nagahandom kag nagatinguha gid si Apostol Pablo kag iya mga kaupdanan nga makapahamuot sa Ginoo. Kag isa sa mga paagi nga kita makapahamuot sa Ginoo amo ining sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6. Siling sang nagsulat sini, kay sa walay pagtuo hindi mahimo ang pagpahamuot sa iya. Kay ang nagapalapit sa Dios kinahanglan magtuo nga amo siya kag nga siya manugbalos sa mga nagapangita sa iya. Amoy nang ginahambal diri sa bersikulo 9 abyan nga buhi man o kon mapatay si Apostol Pablo nagtinguha nga makapahamuot siya sa Ginoo. Kag dira sa bersikulo 10 ara dira ang paghatag sang husay, sang accounting sa mga tumuluo sa tubangan ni Ginoong Kristo. Siling diri, we must all appear.
So ini nga panahon ini sang revelation. Ipahayag Arts AV. karakter sa aton mga trabaho. Maayo bala ina o kon kalautan. Ipahayag ang karakter sa aton nga ministry. Siling sa naunang Korinto Kapitulo 3, versikulo 13, that everyone magahatag sang pagsaysay na nungod sang iya nga kaugalingon. Ang ginahambal sang Balaan Kasulatan abyan sa versikulo 13 sang 1 Corinthians chapter 3, ang buhat sang tagsa katao ipahayag kay ipakita ini sang adlaw. Bangod nga ipahayag ini sa kalayo kag ang kalayo magatilaw kung ano ang buhat sang tagsa katao. Wala sang panahon nga makaiskapo ang Kristohanon o kung makapamalibad siya nga hindi maayo ang iya pag-alaga dito sa kalibutan sa adlaw sang paghukom. So it is a time of manifestation or disclosure or revelation. Abyan. Aton nakita nga ipahayag man ang sahi sang aton nga mga motibo. Sa naunang Korinto Kapitulo 4, versikulo 5, nagasiling ang Balaan Kasulatan, busa, dili kamo maghukom sing bisan ano sa wala pa ang tion. Tubtob nga magabot ang Ginoo nga magadala sa kapawa sang natago nga mga butang sang kadudulman kag magapahayag sa mga tinutuyo sang tagipusoon. Nyan, ang tagsa katao magabaton sing pagdayaw gikan sa Dios. So wala na sang pagpamalibad sa sina nga panahon sang paghukom sang aton Ginoo. Panahon man ina sa pangusisa. Suno pa sa Roma Kapitulo 14. Si Apostol Pablo naghatag sining kamatuoran sa mga Kristohanon dito sa Roma. Siling niya sa Roma 14 versikulo 10, nga bala nagahukom ka sa imo utod. O kung ikaw, nga bala nagatamay ka sa imo utod. Kay tanan kita magaatubang sa lingkuranan nga hukmanan sang Dios. Kay nasulat na, sa nagakabuhi ako nagasiling ang Ginoo magapilo ang tagsa katuhod sa akon, kag ang tagsa kadila magadayaw sa Dios. Gani ang tagsa-tagsa sa aton magahatag sing husay sang iya kaugalingon sa Dios. Dira sa judgment seat of Christ maghatag kita sang husay. I-recognize ang aton mga maayo nga mga binuhatan kag maayo o kon successful nga pag-alagad sa Dios. Kag sa sina nga panahon magabaton ang tumulo sang reward o kon padya tungod sa putli, matarong, balaan kag matutom nga pag-alagad sa Ginoo. Sa sining panahon ara dira ang mga ginlista sa Balaan Kasulatan na nungod sining mga pag-alagad sang mga Kristohanon. Siling sa ginhambal sa 2 Timothy chapter 2 verse 5, ang isa man ka nagahampang nga nagaintra sa lumba hindi magsunod sa mga lagda kag sa rules, hindi makabaton sang padya. Kung nagadisobey kita sa rules, sa contest, sa sports, siyempre
ma-disqualified ikaw kag hindi ka makabaton sang price. Nadumduman na kon sang una nga may isa ka tao nga madasig magdalagan sa Olympic, taga Canada. Ang iyang gold medal ginbawi sa iya kay siya gali naga tumar sang drugs before sa paghampang sa 100-meter dash. So amo tong tao nga nakadaog suno sa iya panglantaw kag nakita man dira sa mga nagatan-aw spectators. Pero nausisaan wala siya nagsubay sa mga lagda o contest rules. Ang Kristohanon nga wala nagasubay sa mga pagtulunan sa Ginoo, hindi makabaton sang padya. Oo, luwas. Luwas siya. Pero hindi makabaton sang padya. Sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 8, karon ginaman para sa aton ang padya sang kadaugan, ang purong-purong sang pagkamatarong, nga sadto nga adlaw ihatag sa akon sa Ginoo. Ang matarong nga manughukom, kag ini hindi lamang para sa akon, sila ni Apostol Pablo, kundi sa tanan man nga nagapaabot sa iyang pagpahayag. Bulahan ang tao nga nagapadayon sa tunga sa mga pagsulay kag mga pagtilaw kaysa iya nga daog makabaton siya sang kabuhi. Ang ginatawag reward nga ginsaad sang Dios para sa adto mga nagahigugma sa iya. Para sa mga matutom nga mga alagad sang Ginoo, pag-abot na sang Pangulo nga magbalantay, makabaton kamo sang mahimayaon nga kuruna o kun purong-purong nga hindi gid maglubad. Sa Revelation chapter 2 verse 10, hindi maghadlok sa bisan ano nga imong pag-aantuson. Bilangguon sa yawa ang pila sa inyo, agod sa pagsulay sa inyo. Kag magapadayon ni sa napulo ka adlaw, kag ang imo nga kasakitan suno sa sini nga bahin sa bulan ng kaslatan. Magmatutom, tubtob sa kamatayon, kag ihatag ko sa imo ang purong-purong sang kabuhi. Nagatuo kita nga ang judgment seat of Christ amo ini panahon nga ihatag sa Ginoo ang iya mga padya sa mga matutom nga mga Kristiyanon, kag ini matabo dito sa himaya. So it is a time of reckoning, recognizing the faithfulness and the rewarding time for the faithful believers. Kag this is a time of revelation, a time of reckoning. This is a time of rejoicing for the faithful believers and servants of the Lord Jesus Christ. Kagini nga mga tao ang magabaton sinang padya. Sila magahimaya sa Ginoo pinagi sa pagbalik sinang mga purong-purong sa iya nga nagasimba kag nagadayaw man sa iya. So, ang pamangkot abyan, makabaton balay ka sang padya sa adlaw sang paghukom. Kinanglan karon nga magmatutom kita sa pagalagad sa Ginoo. Kay wala kita kahibalo kung saan kita kuhaon sa Ginoo, pinagi sa kamatayon. Kag kung saan man kita pagbalikan ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagsubmit sa aton ikan sa sining kalibutan nga napunan sang kasamok ng mga problema. Kabay pa kuntani nga ining aton mga kalisdanan, mga problema hindi mahimo nga upang sa aton matutom nga pag-alagad
sa Ginoo. Baga pangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga ginhatagan nimo kami sang libre nga kaluwasan o kun kabuhi nga wala sang katapusan. Salamat man nga may balaan nga espiritu kami nga nabaton nga nagaistar sa amon nga mga kabuhi. Siyang nagalipay, nagahatag sang kusog, sang faithfulness, kag sang persevering attitude and spirit. Agud nga magpangalagad kami sa imo nga matutom kag nga makugihon. Pakamayo ang amon adlaw o Dios, tudloy kami sa pagigugma pagid sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kabay pa. Nairil salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Sa wala pa ko maghalindre sa sining istasyonan sang radyo. Titong Akol, good morning. April Grace, Tanati Katakutan, good morning, kamusta? Smilin Kadayuna Narciso, yes, Sally Vergara, maayong aga. Lutricia Linas, dira pa sa San Juan, Siquijor. Halindiri sa Bay City, Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipafra Sacar, nagapangamusta man sa kay Pastor Ebenezer Bautista. May God bless us all. Thank you. No greater love is known.